Sa Good Vibes, pinaka dako kag pinaka iconic nga hotel ang ipatukod sang Megaworld sa Bacolod City. Ginapaabot man nga iniya magasabas sa kakulang sang hotel room sa syudad kung may mga dalago nga conference. May report si Romeo Subaldo. Ipatukod sa Bacolod City ang pinakauna nga Kingsford Hotel sa guwa sa Metro Manila. Iya ini sa property giant ng Megaworld nga ipatukod sa ilang township project in the Upper East. Mangin 12-story building ini nga hotel nga may malapit sa 300 ka mga rooms. Sunod sa managing director sa Megaworld Hotels and Resorts nga si Cleofi Albiso, 2 billion pesos ang investment sa Megaworld sa sining nga hotel. Kag ini ginapaabot nga maghatag sa trabaho sa hindi magdubo sa 300 ka mga empleyado kung mangin operational na. Is usually 1:1 in terms of room keys and manning. But of course, there's always progression. We have our pre-opening, our ramp-up, and full operations. So we look forward to being able to hire and enjoying our hospitality professionals and hoteliers in Bacolod once we open. How many is that? 300 also. Ini ginalantaw sa Megaworld nga mangin most iconic nga hotel sa Bacolod bangod sang iya sini nga unique nga disenyo kag architectural design. Neoclassical architecture plus the all-glass architecture. And you see a dancing mascara dancer statue on top, which will look like floating in the sky because of the blue glass. Will make it a very iconic visual that Bacolod will marvel into. Kung mahumana, iniman ang mangin pinakadako nga hotel sa Bacolod. Sa subong, may 200 ka mga rooms ang pinakadako nga hotel sa Bacolod. Pero sunod sa kay Bacolod City Chief Tourism Operations Officer nga si Teresa Manalili, kulang ang kadamuon sa kwarto sa mga hotels, pension houses kag tourist inns sa tiyon nga may dalago nga conference sa Bacolod. Bacolod City does not have enough accommodation establishments. We do not have sufficient hotel rooms to cater to big conventions or conferences. Examples of big conventions in the past wherein we had limited hotels, convention halls, or meeting rooms. Kung madugangan ang mga room accommodation sa syudad, dako man ini nga bulig sa handom sa syudad nga mangin isa ka may sukon meetings, incentives, conferences kag exhibitions capital sa rehiyon. Next year, ginapaabot ang groundbreaking para sa Kingsford Hotel kag ginapaabot nga mahuman sa 2028.